Ginpayag sa Schools Division of Iloilo nga yara sa korona sa 40 ka mga estudyante kag manunudlo sang Pili National High School sa Banwa sang Ahoy nga ginapasuni biktima sang food poisoning ang yara sa ospital. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Leonil Salvilla tagpamaba sang Schools Division of Iloilo, nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka grade 11 student rason nga ginahulat man ang swab test results sang iban pagid nga mga estudyante. Dugang pa niya kung mangin cleared ang resulta sa ila swab test, mahimo man sila nga i-discharge. Sa karon sa ila pinakauli nga impormasyon na yara naman na sa maayo nga sitwasyon ang mga gin-confine nga estudyante sang nasambit nga eskwelahan. Wala pa may na sa sining 38 do wala pa man may na discharge kay do I think kagabi nagaulat sila sang results sang swab nila. May isa man sir nga nag-positive sir nga sa Sara District Hospital. Oo, do may isa kita ka-reported nga nag-positive siya sa swab niya, pero the rest nagahulat sila sa results ng swab lang. I don't know kung nakagawa na gid man tanan. Once nga ma-clear naman tong ilang swab results. Kaginisi ka bandarang Kim Kaluyo nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.